Vaccine accomplishments ng Negros Occidental sa 3-day national vaccination mas mataas pa sa target. Bugkos ka Western Visayas, naka-record sang 74.88% vaccination rate sa 3 kadlaw nga bayanihan, bakunahan. Yaring balita ang atong gintutukan. Natapos ng 3-day national vaccination apang talulupang doon sa Gihapon ang malaba nga pila nga ini sa vaccination site sa isa ka mall sa syudad sang Bacolod. Ang 15 anyos nga si Ezra tuman pakalayo sa pila apang desidido ini nga maghulat para lang mabakunahan. Kay para man sa ton nga safety kag balaw hindi man ta malaptan sang COVID. Sino sa tagdumalahan sa nasambit nga vaccination site, bisan pa nga natapos na ang bayanihan bakunahan, madamo sa Gihapon ang nagapadulong sa site agud magpabakuna. Ongoing gihapon ang aton nga vaccination diri sa LGU sang Bacolod. So simultaneously open gyapon ang mga site naton, especially sa mga malls. Samtang sa datos ng Negros Occidental Provincial Government, mas mataas pa sa target vaccine isang probinsya ang ilan na record sa 3 kaadlaw nga pagbakuna. Very successful. Total ta for the 3 days is about 207,000, which far exceeded the targets given to us by DOH Region 6. Target was 50,000 a day or 150,000 for the whole 3 days. Sino sa DOH 6 apisar nga natapos ng bayanihan bakunahan, ginatagan sang ligwang mga LGU magpadayon sang national vaccination tubtob Disyembre 3. Kung kaya kita nga mga local government units or mga municipalities na gusto masustain ang momentum sa operation sa ating nga National Vaccination Day, pwede gid no nga mag-extend ang ila operations. Sa datos ng DOH 6, 207,356 ang natublokan sa unang adlaw, 180,434 sang Nobyembre 30, kag 204,551 kahapon. Sa kabugusan, 592,341 ang nabakunahan sa Western Visayas sa 3 kaadlaw. 74.88% sa aton nga committed target no sa aton nga 3-day vaccination. Nagapangunang probinsya sa Negros Occidental sa may pinakamadamo nga nabakunahan nga naglabot sa 213,291. Iloilo Province nga may 134,500. Bacolod City nga may 70,752. Capiz nga may 51,699. 51,150 sa Antique. 29,459 sa Aklan. 21,208 sa Iloilo City. Kag 20,282 ka mga nabakunahan sa Guimaras. Upod kay Reynald Castillo. John Sala. Buana, Western Visayas.